Lapas na. Abi ko mauna ka. Nanindahan ko to. Ay ko sa... Isang tindahan, no? Kago sa atong draga mga ka-aksyon ha, sa may siyudad San Talisay. May agad na sa inyo mga Talisay noon. Budo, kwan ba daw? Dumanok. Governor. Dumanok. Talisay nun. Talisay noon, no? Sa atong draga, sa mga taga Bago City, good morning man sa inyo. Sa mga nagkalain-lain itong diri nga mga barangay, mga aga. Sa mga aga, pagabulugtaw bla, yung nagapanting, nagapamanting bla. Tira, naman ang imo naman. Good morning sa inyo. Sa aton nga mga Energy Fans Club, mga aga sa inyo, ari na si Pres Dennis Richard Tibor Roma, morning dress sa imo. Yes. Kay Ray Flores Barrioga, kag kay Ana Sinoro, mga aga. Kay Che Zamora, morning man. Si Miss Georgia Gargasiran, naaga pa on and off kuno ang akon monitor sa live. Radio lang gid kay non-stop. Ay, kada mo kuan subong sa signal bisan diri sa station dugahinay kis Aksyon boy ang signal. Tiambal ni Miss Georgia niya allows gid internet gani. Allows wala gid internet. Wala gid allows gid internet. Yes. Kay Josephine Lacson, dira man sa New York, shout out kuno sa iya hinablos safe travel lang to Canada. Wow. Kay Tata Gayaban kag Boyet. No, God bless you both. Siling ni Miss Josephine Lacson. Good morning dira sa inyo. Ay, sa mga taga New York na may aga. Dito pagbalay. Stand by na sa aton mga balita lokal. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa On-Air Man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtub. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Sa detalye na sa mga balita lokal, nag-request na si Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir sa Campo Crame nga ipatuman ang gun ban sa siyudad sang Bacolod samtang ginasaulog ang Maskara Festival. Suno sa kay Martir nga dapat ipaidalom sa gun ban ang siyudad agon malikawan ang mga insidente gamit ang armas lutang sa tiyon sang kahiwatan. Nagpangabayman si Martir sa National Telecommunications Commission para sa signal blackout sa mga lugar nga hiwatan sang event kag kadtuan sa mga VIPs. Suno kay Bacolod City, suno kay Martir, kung maaprobahan ang iyang request, gilayon niya ini patuman sa mabot nga Oktubre 1 tubto 23 sa pagsaulog sang Maskara Festival diri sa siyudad sang Bacolod. Nakuha sa magtiyo ang 1,156,000 pesos nga balor sang droga sa buy-bust operation sa Bacolod City Police Station 5 sa Purok Ceresa, Barangay 27, siyudad sa Bacolod kahapon. Ginpahayag ni Police Captain John Christopher Masangkay, hepe sa Police Station 5, nga ang subject sa operasyon amo si Delvin Rubio alias Nonoy Pabos, kaupo na hinablos sini nga si Ronnie Ray de la Cruz, 20 anyos, residente sa nasambit nga lugar. Suno kay Masangkay, sa nga ginpaduho lang ni Rubio sinablos sini nga si De La Cruz ang isa ka bulto nga ginasuspetson shabu kag sang ining dakpo na sa operatiba nagdalagan pagwa sa pertahan sang kwarto sini si Rubio. Palayag sang hepe si Rubio bag-o lang nakagwa sa prisuhan kag may anay kaso man angot sa paglapas ng RA 9165. Si Rubio ginakabing nga high level individual samtang hinablo sini isa ka street level individual. Suno kay Masangkay si Rubio nagabaligya ka nga transact man sa area sa Police Station 5 kung sa diin didto dapat patigayon ang operasyon apan nagbag-ong pensar sang subject kag ini natigayon sa Barangay 27. Nakuha sa duha ang 30 ka sachet sa ginasuspetsyohan shabu kag nagabugat sang 170 gramo. Sa karon, anadakpan ang yara sa kustodiya sa Police Station number 5. Nadakpan man ang isa ka 35 anyos ka construction worker sa drug buy-bust operation sa Bacolod City Police Station 3
dira sa may Purok Kasagingan, Barangay Banago, Siyudad sa Bacolod sang kahapon nga adlaw September 16. Ang nadakpan ginkilala kay Juanito Arginal alias Stars. May 5 ka kabataan, residente sa nasambit nga lugar kag ginakabig nga street level individual. Nakuha sa suspect ang napulo ka sachet sa ginasuspetsyohan shabu nga may kabugaton nga 2.1 gramos kanang balor sang 14,280 pesos. Sunod sa suspect, ining una kay Gunan nga siya ang nadakpan angon sa paglapas sang Republic Act 9165. Sa dugang pa nga balita, ginkilala ang Negros Occidental Police Provincial Office bilang Best Police Provincial Office of Western Visayas kadungan sang ika-121 nga Police Service Anniversary sa Police Regional Office 6. Sunod kay Lieutenant Judices Catalogo spokesperson sang NOCPO, gindayaw kag ginpasalamatan ni NOCPO Provincial Director Colonel Leo Pamitan ang ginhatag nga sinseridad sa trabaho sang kapulisan, subong man ang suporta ang ginhatag sa mga stakeholders sa probinsya. Sa 7 ka iban pa nga provincial offices sa Region 6, ang NOCPO man ang ginkilala bilang best unit sa kampanya kontra illegal nga droga. Parayag ni Catalogo kalabanan nga special awards na nakuha sa pila ka city kag municipal police stations ng NOCPO, kangay sang Binalbagan MPS kag San Carlos CPS matapos ginkilala bilang best unit sa kampanya kontra illegal nga droga. Samtang ang hinigaran MPS kag Kabankalan CPS naman nakakuha sang best unit angot sa tokhang kontra armas luthang. Samtang ang 2nd Negros Occidental Provincial Mobile Force Company naman ang nakakuha sang best unit implementation sa Project Maanyag. Ang bago CPS kag Ibig Magalon MPS naman amo nakakuha sa best unit sa implementasyon sa Birada Semana, samtang best women and children protection desk naman ang Talisay CPS kag Valladolid MPS. Ginaimbitar naman sa Negros Occidental Police Provincial Office ang mga individual nga may armas luthang apang wala sang lisensya nga makigbahin sa patiguyunon nga license to own and possess firearm caravan sa September 23 sa Plaza Publica sa Banwa sang Ibig Magalona. Sunod kay NOCPO spokesperson Lieutenant Judeces Catalogo, bentaha ini sa mga firearms holder bangod isa ini ka one-stop shop para mapadasig kag makompleto kag matapos ay kinahanglan nga hindi na magpadulong pa sa Isla Sampanay. Dunga pa ni Catalogo, mahimo nila maakomodar ang 150 tubtob 180 ka mga aplikante nga luyag mag-apply o kung mag-renew sa ila sini nga armas o kung lisensya sa armas. Sa katapusan nga balita lokal, nakita na ang na-missing nga mangingisda sa Search and Rescue Operations sa Special Operations Unit, PCG Hinubaan, Bantay Dagat kag MDRMO, lasay si Medyas ang gabi kagabi. Nakita na mangingisda nga ginkilala kay Feb Makabani Kayaw, 47 anyos, sa baybayon sakop sang barangay Bungalonan, Pasay, Negros Oriental. Sunod kay Kayaw, las 12 sang kagahon Biyernes ang magpangisda ini sa diin. Iya ginigot ang motorized bangka sa buoy sa baybayon sakop sang barangay Asya, Banwas ang Hinubaan. Sang hinali nga nag-igo ang dako nga balod sa iya sakayan kag nagtuga sang damage. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 10 minuto sa nagaligad sa atak na ang alas 6. Presyo sa produkto sa petrolyo maganubo sa masunod nga semana. Samtang COVID-19 pandemic matapos, apang virus magapabilin sunod sa DOH kag WHO. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay.
Teka, kamusta man? Ako na would like, mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang dana eh. Tapos, ano naman, ubra ko na dason. Brown na dason, singaw na pasensya ba? Paano ka nakapadala sulat? 99 days na lang before Christmas. Kaga 106 na lang kadlaw antes ang New Year Action Eden. Dali na gid lang so kayo ang 98. ginahulat mo nga mga Bonuses. regalo kag bonuses. 98 na lang, boss. Ha? 98 na. Dali na gid Kag lang. 105. Wow. Ito na, Lakpak. inisip ko na mayo mo. Good morning, Dira. Kay, din ka na Si to Ruby ka na kay Ruby Fukihara. Kay Ruby Fukihara. Good morning. Arnold Villanueva. Good morning. Uy, Dira sila sa may Mailom. mailom. Bago. Pangapit ako ng action boss. Yes, salamat. Dito kamo ko ng mga pe. Sa Mailom. Ah. Din ta dampi sa Mailom, Nold. Kaya doon ka damo na da, no? Oo, damo. Very many Maguro ko cafes. may chimpo dalon ta katuay. Ipasa, sa kahit na doon ka lang, sandalo. Doon ka lang, sandalo. Pasan. Pasaan nun? Doon pare sa mga ka-action na nagadaog bula bugaso. Oh, no. Dahil nila. Ay, may nakadaog naman cellphone kagapon. Gani, oh, kita Perfect. nga po. Ay, congratulations sa aton nga dakop ka, daog ka, ruleta promo. Yes. Bali, last day na sumong sa aton nga announcements ang winners. Yes. Sa aton nga dakop ka, daog ka, ruleta promo. Pero next week, may ara kita nga dakop ka, daog ka. Oo. Ay, ruleta. Hindi ka din makanto sa station, kami ang makanto sa inyo. Yes. Bantayan nyo naman si Action Eden, si Action Z, Action Alvin. Bantayan nyo da. Basta ga mabatian nga naga-monitor, amo na siya. Pamatikid ka mo kay Bao. Kadagko sa mga premyo. Sige. Si Josephine Lacson, maing gabi na ti sa inyo tayo Josephine gabi, no? Sa mo Hindi sa diyan. ganay, ang mo sa New New York. York. New York. Sige, maing gabi na sa taga New York, ha? New Yorkers. New York. New Yorkers. Kay Miss Jinky de Alagdon, good morning man. Kag si Angie Licaniel. Ans, maing agadra sa imo, Isa ni sa nagupunto sa aton sa kwan, Sa ano? sa medical mission. Nurse ni siya mo. Sa inyo. Oo, sa aton man to, way ka lang galing kaupod. Sige. Aton na, way ka lang galing kaupod. Ato na. Aton na, good morning. Sige. Kay Lani Villoga, good morning. Tamyaw niyo ko no, ang iya tatlo ka bata, Toto Ninyo, Inday Precious, kag Toto TJ, o kung TJ lang naguray. Kag sa tanan nga taga-barangay Talaptap, maing aga, salamat. Gid din ang Talaptap man. Talaptap gani man. Masabat lang na sa karon kundi ng Talaptap. Hamalamin na, good morning. Kay Cancer Girl Maxime, Boperte ba? Good morning sa iya ko ng pamilya, dira sa may Mabini, Valladolid, Family Granada, kag Maxime from Isabela Maxime. Hindi man Isabel hindi man sa guro may Maxime cancer, no? Rider. Abi ko. Hindi man na sa may cancer ya, kundi nga iya guro na nga ano Zodiac zodiac sign. sign. Oo. Abi ko man baka hindi man siya guro obra sa Maxime. Oo. Sila ni guro tag iya. Wow. Basi mo, malay mo. Malay mo. Nane, di ba? Kay Rochelle Fulgencio Susana, good morning. Kay Faustino Capilio Navarro Jr., may agaman. Kay Ating, good morning, Ating. Mga agating. Oo. Kay Ma'am Luisa Melos, may agadira. Kay Sir Melchor. Kag kay Chay Endring. Good morning dira sa inyo. Yes. Si Ma'am Vanessa Mayo, morning mandira, and Dr. Matt Mayo. Good morning. Good afternoon sa ila. Good afternoon to sa ila. No? Manog-dinner na ni sila mo. Yes. Tandaan ko usually, amo naman manog-dinner. So mga gym pa ni. Gym pa. Si Russell Gomez, may agaman sa imo liwat. Kay Joshua Bia, pare, may aga. Tamyaw niya ko nung... Tamyaw ko lang bilog na suki ni Pudding. Okay. May araman di bilog no? Tanan nga suki ni Pudding, Good morning. Ano ko, may mga suki sa hindi bilog lang. Yung half lang may... Sinsilyo. Sabad. Hindi bilog mo, no? O ba si bilog ang lawas? Hello? Ang bala sa kanan, hindi na natin mabakal Pudding. Kasi mo nga pa bilog sa lang. Klasin tsura, taba na daw bitsokoy. Bilog na bilog. Bitsokoy ka straight.
Masin tsura, tabla do, ang guya, tabla do binangkal na. Ate siling ko gid daw la Castellana gid ang Ay, dira sa may Tagala Castellana. ang talaptap. Talaptap. Nalipat. Barangay Talaptap. Talaptap. Do ka familiar sa ako ng barangay Talaptap. Sa la Castellana gid manggali. Oy, Tagala Castellana da, good morning, no? Sa kay amigo to Leo Talaban. Yes. May aga, padalaan niya ta kuno to sang ano nga ito, Salvaro de la Castellana. Oy! Ano, pabuta lang. Ah, siya. Oo, Wala nga. tontal lang. Kay Ina para- sa ganis subong inahulat kung kay Bob Francia. Ayop na na kami gabi. Oo, gani, sweep. Abi ko, mako, mag-alas 6 karon. Daw, ano to na, pero... Okay na, pero good. 5:57, very good. Paglagting sa alas 12 dahil ko, hop, makukulod ako. Magaling. Daw, si Cinderella, kagali. Oo. Diba, si magtigbaliw ko. Kalaan sa tigbaliw. Paglagting sa alas 12 dahil ko tindog mo. Ko, I'll go ahead. Yo, ginayan. Bala ko na ito daan nga, kuha na ito ko nagsiling na ko, I'll go ahead mo, but siningon, nag-English na ko mo. Wow, perfect. Congratulations. Kita mo, kundi. Award-winning. Yes, Sa La Castellana, liwat, good morning kay Mayor Mai. Gali, Yes. Kinakita ko tong post niya kay kagapon kung inulan. Ti si Mayor Mai, nagkwanto sa sang Gaubog. bangros niya. Gana? Nagpost sa ako sinod ako nung gusto. Bangros? Oo. Nagalawas? Wala. Awa. Baligya. Abi ko nag-awas sa iya nga punong. Tani eh. Yung mga to. Stand by na sa mga balita lokal. This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran. I've been with Aksyon Radio for almost mga 27 years. I'm Aksyon Artay ko. Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:20. Sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginapaabot sa masunod nga semana nga maganubo ang presyo sang diesel kag kerosene samtang magasaka naman ang presyo sang gasolina. Sa ginpagwa nga oil trading sa nakaligad nga 4 kadlaw o kun halin Septyembre 12 tubtub 15, ang presyo sang diesel mahimo magnubo sang 2.80 tubtub 3.10 kada litro samtang magasaka naman sang 30 sentimos tubtub 60 sentimos kada litro ang gasolina. Ginkumpirmar ni Department of Energy Oil Industry Management Bureau Director Rino Abad nga may mataas nga indikasyon sang rollback sa presyo sang diesel kag kerosene. Suno kay Abad, ang estimated decrease masunod nga simana nangyara sa 2.50 tubtub 3 pesos kada litro sang diesel samtang tubtub naman 3 pesos ang inubo sa kada litro sang kerosene. Makita na sang World Health Organization nga malapit na nga matapos ang pandemya sa COVID-19 kung nga aliwat nga nagapanawagan sa mga pungsod nga sa bilog nga kalibutan nga hingalitan ang dako nga pagnubo sa mga kaso para matagan na ini katapusan. Sa obserbasyon sa WHO, ginpahayag ni Chief Tedros Ghebreyesus nga nabalhag ang pinakadako nga pagsarurot sang kadamuon sa mga bago nga kaso sini sa nakaligad nga semana sang mag-ibwal ang pandemya sadtong Marso 2022. Sa katapusan nga WHO epidemiology report, nagdubo sang 28% ang mga na-report nga bago nga kaso kung may katumbas nga 3.1 milyones sining Setyembre 11. Pareho sa World Health Organization, ginpahayag sang Department of Health nga nakitaan man sang ahensya nga malapit na matapos ang COVID-19 pandemic apang ginalantaw nga magapabilin ang virus. Miyerkules nga adlaw sang ginpahayag sang WHO nga makita na ang katapusan sang pandemic kag madamo nga pungsod sa bilog nga kalibutan ang makahalog na bangod sa naobserbahan nga dako nga pagpanaog sa mga bagong kaso. Apang ginpahayag ni DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere nga kinahanglan magpreparar sang ang Pilipinas bisan matapos ng pandemic bangod ang virus magapabilin.
Padayon nga naganubo ang kaso sang COVID-19 sa syudad sa Cebu bisan nga gin optional na ang pagsuksok sang face mask outdoors. Suno kay Octa Research Dr. Guido David, kung masunod lamang ang executive order nga open spaces lamang, dako ang tsansa nga gamay lamang ang epekto sini sa kaso sang COVID-19. Sang Agosto gin kakasalukan nga gobyerno sa syudad sa Cebu ang mandatory face mask policy sa outdoor kag open spaces samtang Setyembre 12 ang ginanunsyo sa Malacañang nga nagperma si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa executive order number 3 nga nagatugot sang voluntaryo nga pag-usar sang face mask sa outdoor setting. Plano naman sa Department of Health nga amendahan ang Magna Carta for Public Health Workers para ilakip ang health workers sa mga pribadong ospital sa bilog nga pungsod. Ginpahayag ni DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere ang salient features ginalakipan sa mga provision sa hazard pay, education assistance kag additional compensation. Magluwas sini ginadusuman sang DOH ang standardization sa sweldo sang pampubliko kag pribado nga health workers sa national kag local sectors. Magapadulong sa Estados Unidos si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Setyembre 18 tubto 24 ini para sa pagtambong sang 77th United Nations General Assembly nga hiwaton sa New York. Ginpahayag ni Assistant Secretary Kira Christian Azucena sa Department of Foreign Affairs Office of the Nations and International Organization. Ginasaligan nga magapamulong-pulong si Presidente Marcos Jr. sa Setyembre 20, las 3:15 sang hapon, oras sa New York o kon las 3:13 sang kaagahon oras sa Pilipinas. Tutukan sa Presidente sa pagtalakay kung paano ginhatagan sa BAT sa Pilipinas ang pandemya sa COVID-19. Ang tema sa karon nga tuig among watershed moment, transformative solutions to interlocking challenges. Ginpahayag naman ni Philippine Ambassador to the US, Jose Manuel Romualdez, nga makigsapol si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa anom ka head of state sa iya pagbisita sa US sa masunod nga semana. Sunod kay Romualdez, si Marcos nga mabiyahe sa Setyembre 18. Ang mahimo makigsapol man kay Japanese Prime Minister Fumio Kishida kag Malaysian Prime Minister Ismail Sabri Yaqub. Duha pa ni Romualdez, may mga request pa para sa pagsapol sa mga pinuno sa Latin America kag Africa. Sanggin pamangkot angot sa posibilidad nga pagsapol kay US President Joe Biden, ginpahayag ni Romualdez nga wala pa ini sang kasiguruhan. Ginkompirmar sa Department of Migrant Workers nga malapit 800 ka overseas Filipino workers na stranded sa US military base sa Diego Garcia Island sa Indian Ocean bangod sa labor dispute. Ginpahayag ni DMW Secretary Susan Ople nga ang Kellogg Brown and Root Incorporation, isa ka defense contractor sa US Navy, among ginaligar nagpahayag sa OFWs nga mag-resign na lamang kon mag-leave para magbakasyon. Sunod kay Ople na kaistorya sini ang pila ka OFWs virtually antes siya nagbiyahe sa Singapore para sa state visit ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Dugang pa ni Ople nga nakigangot na ang DMW sa KBR agod ipahanumdum nga parte sa kontrata ang vacation leave kag kinahanglan ihatag nga wala sang kondisyon. Ginbulgar man ni Ople ang issue sa mga OFW sa US contractor ang nag-umpisa pa sang tuig 2020. Tungod sini nagpaparawag sa suspensyon sa deployment sang bag-o nga mga OFWs dito sa KBR. Aksyon Radio Philippines Standard Time, lasay sa 25. Morning danay sa kay sa taga DC2 kag DC3 sa Region Pearl Alihis. Nga kadalibot ko no ni Jonathan sang iya da nga bitsokoy binangkal kag puding nagatukar gid kag sigabong Aksyon Radio. Ay, perfect. Damo kita dara mga listeners sa DC2 kag DC3 sa Region Pearl Alihis. Kay Bebing Balasadas dira sa pamilya niya La Biga sa Barangay 3, dara sa Bacolod ni Guro, no? Guro. Barangay 3, nga nagapamati sa buong aga. Kay sa kapihan da ni Nanay Caro La Biga. Good morning dara sa inyo, sa Barangay 3. Sa kay Stella Maricelis, may aga man, Elizabeth Gamala, good morning sa imo, ma'am. Lalaine Grace Ibarra, o classmate, may aga, Love Men. Bongga. Liyo ko na tamyaw kay Ambok sa Hacienda Carmen sa Granada. Bok! Ambok! Sa Hacienda Carmen, Granada, morning daan, no? Kay Ruby Argenti de la Luna, good morning man. Kay Roger Burgos, happy 14th birthday sa anak nga si Ralph James Burgos ang Biscom Compound, Binalbagan. Happy birthday to you. Yes, Ralph James Burgos. Happy birthday. Kaga good morning man sa kay Rona Rihida Trava,
Yes, good morning sa imo Ron. Kag sa kay Andreo Guelar. Sa apo niya glik, happy birthday man kay Chuchi. Chuchi, Happy birthday to you. Happy birthday, Chuchi, Morning kay Milili Oligo kag MJS Candido Hildore. Ay, ano kanis mo? 17? 17. Happy birthday man kay MJS Candido Hildore. Karon nga adlaw, happy birthday. Kabalo kagad ba? Happy birthday to you. Standby na mga ka-aksyon sa aksyon report sa second portion. Upod ka-aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyong news team. Aksyon, Eden Aboso. Nag-aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio.